Agin pa bombo sa isa ka residente sang Barangay Tanza City proper. Ang ila covered gym bangod sa delikado nga sitwasyon sinisubong sa interview sang Bombo Radio kay Hilary Tamon. Isa ka concerned citizen iagin pahayag nga tumana kagabok ang roofing sang covered gym. Kag may posibilidad nga maguba ini ilabi na kun makusog ang ulan kag hangin. Ginpahayag man sini nga wala sa nagakaigo nga sabat o konsolusyon halin sa local government unit. Bisan pa nga ginpahibalo na nila sang nasambit nga problema. Suno pa kay Tamon ginahimo nga lugar sa mga kabataan ang covered gym, mga mangin venues ang ilang mga aktibidad. Bangod sini ginakabalakan sa mga residente ang posibleng aksidente nga matabo kung hindi gilayon mahatagan sang solusyon. Nagapanawagan man sila kay Mayor Raisa Treñas nga kuntani paagi sa ila pagdangop sa Bombo Radio mabatian sang alkalde ang ila concern bangod seguridad sa mga tawo ang nabutang sa alang-alang. Tama na gid kagabok ni. Kagya kinahanglan ina sang repair. Ang akong taniya concern nga kung pwede, hindi matutaligid nga reparo nila, kundi makuha lang nga ang object nga aras baba ko nagahagir. For mas better nga huligan din isang aton, pinalangga nga mayor, nga matalagaan nila sang madali sang grupo, di ba taon ko mayor. Ikaw lang sino ang makabulig, sino nga problema. Kay imo ini obligasyon, paagi sa duwa ka mapisan nga reporter nga kadto gid diri biskan gabi na, agod lang makadapot ang amon concern. Ang Tanza Baybay Mayor, may more than 1,300 votes. Kung anong matabo, subject ka mo sini sa question nga agipabayaan ng barangay nga ni. Totally balaan ko wala kaya kahibalo kay ti. Bilang mayor, kung wala sang may report sa imo, wala ka sini ihibalo. But subong gabi, pasalamat ko gin dala ng Bombo Radio nga mapadala ka makadabot dira sa imo igtalupangot. Ang nagpabombo nga si Hilary Tamon, nagpangayo naman sang bulig ang mga opisyal sang Barangay Tanza sa opisina ni Iloilo Lone District Representative Jom Baronda sa nagligad nga Oktubre bangod sa delitak o kun delikado nga kahimtangan sang atop sang mga covered gym. Sa interview sang Bombo Radio kay Kagawad Rowena Arsenio, yagin pahayag nga ginaproseso na subong ang mga papeles may kaangtanan sa nasambit nga problema. Ang nasambit nga covered gym kabayan pa sang proyekto sang una ni Mayor Jed Mabilog kung sa din iyaman ginpahayag nga ginagamit man ini bilang evacuation center. Nangayo na kami nabulig sa sa opisina ni Kong ang gina-process sa kamon nga barangay secretary ang mga papers na kay hindi pa bala dali kay tungod damo pang gina-proseso nga mga papers pero nagahulag naman kay gina-process siya pa man na ang papers. Kay di pang gid na permi nga ginahampangan malang na kun may mga liga-liga.